O, sigihan nyo na bala pasaway. Matapos na maidin yung monitoring, 25 tanan, ka mga balaligyaan, kadamaan ang kalanaan sa bahin sa Arceo Drive sa Barangay Mansilingan, Bacolod City ang ginpapanaugan sang warning sang Bacolod Permits and Licensing Office sa BPLO. Natukiban nga wala ang mainis sa mayor's permit. Kag iban nga rekisito sa negosyo. Sunod sa BPLO, dako ang tsansa nga mapasiriduhan ng maini sa tion yung mapastawan sila nga makaproseso. Ang 25 ang kabayan sang 40 ka mga negosyo, makapila na kabeses yung ipadalaan sang warning apang padayon nga naga-operate. Madumduman, agud mapadasa yung monitoring sang LG kontra peke o kung fake permits. Ginpahamtangan na sang quick response codes o kung QR codes sa mayor's permit. Agud matumod kung legit o kung hindi. Segregate na kung nakabayad na yan na wala ng visual business permit, i-refer na kung hindi ko na nang kulang sila. Kung iba niya na wala hindi nagbayad na nag-process, amo nila yung foreclosure.